Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Setyembre 18, no? Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Sa ngalan man ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diri nga regular nga anchorman. Pero mga kuana, in due time ara na sa Aksyon Brian, ano? Ano aton nga ambalan karon nga gabi nga mga issue mga kaaksyon? Well, ang aton sining record diri sa Western Visayas ang COVID-19 mataas sa gihapon. Ay ning booster shots nga ginatawag, ano ini? Pwede na ini mahatag o kun hindi, no? Kag oxygen supply, do problema ining oxygen supply naton subo nga panahon, no? Sa pila pa naton ya ka mga balita nasyonal, Gordon gintawag si Duterte barat nga politiko. Ti nga tawag, no? Barat nga politiko kuno si Presidente Duterte. Hambalantay na karon pagpila pa ka maisyo sa aton diri nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Meanwhile, antes nga aton sila pagdulong sa inyo sa mga issues kag mga tupiko, i-check tanay aton sining latest updates ang lakat sang panahon. Upod kita sa PDMP, upod kay Melvin Fierro sang PDMP. Melvin, mayang gabi. Mayang gabi si mo Aksyon Boy, kag inato nga pinakuling nga lakat sang panahon September 18 sa 2021. Padayon nga nag-apekto sa ato ng Intertropical Convergence o kun ITCC nga nag-apekto sa Luzon, Subuman, Visayas, kag Mindanao. Samtang sa mga alas 3 kay inasing hapon, ang low pressure area nga ato na si Platan ginabana-bana sa kalayoon nga mga 240 kilometros. Nasidlangan nga bahin sang Gian, Eastern Samar sa coordinates nga 11.4 degrees north, 127.9 degrees east kag ginaupdaman sang ITCC. Ang Visayas, Bicol Region, Caraga, kag Northern Mindanao, maka-experience sa magalumon nga kalangitan, kag lapta-lapta nga mga pagulan o kapapangilat kag papanagob nga dulot man sang LPA kag ITCC. Ang Metro Manila kay ibang nga bahin sa pungsod Pilipinas, mangin kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated man nga mga pagulan o kung papangilat man kag papanagob nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Ang Negros Occidental, lakip ng Bacolod City, maka-experience kita sa halos magalumon nga kalangitan, kag lapta-lapta mga pagulan o kung papangilat ka papanagog nga dulot man sang LPA o kon ITCC. Mahina itop-top sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nabagat na nakatundaan ang nagaimpluwensya sa kabugusan nga bahin sang probinsya kang kadagatan sang probinsya may kasarangan tub-tub mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 5:42 kay na ka magabutlak alas 5:33 buwas sa aga. Ang ato temperatura ara kita sa 25 ka magalabot kita 31 degrees Celsius. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo nga salamat kami ng gabi sa luwan. Salamat kid Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program team sa ato sining provincial government, no?
Aksyon Radio Philippine Standard Time, in punto kita, last 7. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga kaaksyon, karon nga adlaw, ang record sang aton sining Western Visayas sa aton sining COVID-19 cases ariho kay parang mabalaan naton taas gyapon ang aton sining ma-recorded cases sa bilog nga Western Visayas. Ang nagapanguna subong ang probinsya sang Negros Occidental nga may 280 ka kaso sang COVID cases. 280 Negros Occidental leading all other provinces and cities diri sa Western Visayas. Ginasundan ini sang probinsya sang Iloilo nga may 174 ka kaso. Gasunod dire ang siyudad sang Iloilo nga may 163 ka kaso. Masunod ang siyudad sang Bacolod nga may 96. Mayo kay daw nag-ariktas double digit pero taas gyapon ha. Ang Guimaras mayara sang 44 ka kaso. No? Ang Capiz may 41, ang Aklan 38, kag ang probinsya sang Antique may 12 ka kaso sang COVID-19. Muna ang aton nga record kaso subong nga na-record sa bugos nga Western Visayas. Liwat ginapahanumdum naton ang aton nga mga kaaksyon. Ang pag-obserba liwat sang protocol ipatuman gid gyapon, especially subong nga hindi naton manigar ining Delta variant nga tama ka makalalaton, tama ka deadly, ara na sa aton nga palibot. Amuna nga ang kaso naton daw nagasinaka lang. Dugangan pa, kung ikaw ang nakaagi na COVID-19, andam gyapon. Siling sa DOH, andam ka gyapon. Kung bisan nakaagi ka na laton sa COVID-19, naka-recover ka, pwede kagyapon nga malatnan. Sila sa DOH. Pwede kagyapon malatnan bisan nakaagi ka na sa COVID-19. So halong gyapon. The same nga paghalong sa mga wala nalatnan. Ang mga nabakunahan, halong man gyapon. Bisan fully vaccinated ka na, meaning nakaduwa ka na ka-doses. O hindi ka na injeksyonan ka na sa Johnson & Johnson, nga isa lang iya ka-dose. Halong mangyapon because pwede kagyapon malatnan. Amo na aton from time to time, time and again, aton nga gina-emphasize sa inyo mga kaaksyon, bisan na bakunahan ka na, pwede kagyapon nga malatnan. Ang bintaha mo lang dira, kung nabakunahan ka, pwede nga hindi mangin severe, hindi mangin critical ang imong nga sitwasyon. Dako ang posibilidad yang hindi ka mapatay, mas dakong porsyento mo lang nga maka-survive ikaw kung malatnan ikaw sa COVID-19. May iban nga bisan na bakunahan na nagkakapatay, may mga underlying condition sina sa ilang alawas. May ara na nga daan nga mabalatian. So ay kay mapatay tungod sang bakuna napatay ni sila tungod sang ila ginabatyag sa ila sining alawas. But again, I would like to remind you, ngayoning bakuna, para kung malatnan kay man sang COVID-19, at least makabulig nga makabato ang aton lawas kung bakunado kita. Mula na iyang akong gusto pirmi nga emphasize kay siyempre damo na kita kilala napatay, nalatnan sang COVID-19, napatay, pag-check mo, wala nagpabakuna. Wala nagpabakuna. So, importante kita, magpabakuna kita. Ang gasaka ang aton sining nga kaso. No? Sige, isa ka-importante lang reminder liwat, panumdom sa aton nga mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Daw nahamot ko na ginasang balita ni Bla. Ining isa ka balay dira sa barangay Takuling. Pagbugtaw sang tag-iya, pagwa niya sa ilang nga balay, natingala siya, nakibot siya iya, nga sagwa sang iya sa ilang balay sa tubang, may tarpulin iya nga nakasulat iya nga under quarantine.
Tapos na may yellow line bala na, ng police line bala na nga inatawag nila. Gabot silingon, ini siya, mga kaaksyon, ginabutang niya sa mga balay, nga may mga COVID positive. O kung close contact sa COVID positive. Let's say, for instance, isa, pamilya ka mo, may isa nga nag-positive sa COVID. Pag positive niya sina, i-extract na siya sa aton extraction team. Dalo na siya sa quarantine facility. Ang mabilin dira sa balay nga pamilya, i-quarantine naman na sila for 14 days. Kag ang balay, butangan ina sang kwan, sa sagwa dira butangan sang tarpaulin nga nagasiling under quarantine. Butangan pa na sang yellow line yellow ng police line bala na siling nila. But silingon nga nga balay under quarantine ang mga tao dira. Ti siya yan, nga duway man di mo positive sa amon. Hindi ba kami close contact sa positive? Sino yang tangkuloy yang nagbutang sini sa tuwangan namon? Daw prank balang na siling nila bla? Daw lango-lango yang sahi sang himo. Pero dako ang epekto sila mo sa tag-iya sang balay. Nano man yung klase sang tao ang ano yan naman? Basi kontra yan yung upasing ilaya daw tripping lang bala. Nga inaya, sa panahon karon nga ginaaway kita sa pandemic, taghimo ka pa sa amo na nga bagay, huwag ka na isa mapinsaran nga maayo nga himuon na makabulig ka sa sininga pandemic. Ang himo yang mga tinangkuloy kag mga binalingag iyang obra mo nga ginobra mo. Amot kung kumusta na aliyo ko be kay kung kumusta na-identify na yan sino ini. Siguro hindi ka kung madakpan ka kini may salabton kasi ni, no? Hindi ni saya lahog-lahog nga lahog. Muna. Hindi ni siya lahog-lahog nga lahog. Amak mo, butangan mo ya ang balay sa isa iya nga under quarantine. Man may mga ka-aksyon nga daan kita. Ako na isa ka balay abi na butangan under quarantine. Matyagan mo iya kung mag-agis sa dalan daw matapikan sila iya daw matyaga mo COVID iya daw iguon sila sang COVID. Daw na konblas sila. Daw na ginakuragmang sila mag-agis sa amo na nga mga balay blang may ara nga tarpaulin nga under quarantine. No? So, ini nga mga lahog-lahog nga sahi sa mga lahog-lahog, this should not happen during these times when we are fighting this pandemic, no? Hindi naton dapat nga himuon ini kay hindi way gidya sang way sang kaayuhan nga madulot ina, way man sang benepisyo ina, way man sang mabulig sa aton sini nga pagpigaway sa COVID-19. Ti mga himo ni sang mga wala guro brahon bala. Basi ko natak-an sa grosong pangabuhi ya. Nya mang butang tabla sang mga tarpaulin bala sa kuan bala mang butang ta tarpaulin ni bala na medyo ang imo abi daw lango-lango lang lahog-lahog lang. That should not happen, no? Dapat way ni sa matabo kay hindi naman husto nga ang isa iya ka wala inalungong to butangan mo imo iya sang under quarantine iya tarpaulin kundi nga daw ma-imagine ko bala ang reaksyon sang sining tag-iya sang balay, no? Tiway man niya sang positive sila, may ara sa iya sang tarpaulin sa tubangan sa ila nga balay. Muna medyo masiling naton nga. So, try ko si punong barangay Lady Gles Gonzales dira, serbi man bilang ABC President sa Bacolod, at the same time barangay captain sang barangay Takuling. We hope nga basi pa malang ma-identify ini bla. Ma-identify ining taghimo ni kag masampulan sa bla. Nga basing iban makapaminsar maghimo na nung kagid kay dako may salabton kamo sina hindi nalog-lahog, no? So nami gid nga ma-identify ini, no? We are trying to get in touch with the ABC President at the same time barangay Takuling punong barangay Lady Gles Gonzales. Kaya daw ara pa saan sa meeting. Nung namitingan nila tong kapang takod sa tarpaulin.
hopefully madakpan ini ma-identify para nga hindi na bala masulit. Imuhon sa bala ka sample. Nami guro ni siya patapik sagta nga blang under quarantine bla para nga madudla bla. Hindi gani nanggalakat sa bla ngalanan mo sa likod sang COVID positive Delta variant. Tanawon ta kung hindi ka tanawon ta kung hindi mabalik si imo ang imo nga ginahimo, no? Well, anyway, ti daw gamiting pa si ABC President Lady Gles Gonzales ari pagidoa, no? Ining booster shot balaga ginatawag mga ka-aksyon. Kundi daw ginaduso na nga maghahatag na sang booster shot, no? Pero amo na ang sitwasyon. Mabudlay pa bisan sa World Health Organization hindi pa mag-aproba sa paghatag sang booster shot. But sila sang booster shot kundi na fully vaccinated ka na. Duha na ka doses abe in the case sang iban nga vaccines. Duha na ka doses fully vaccinated ka na. Ginaduso nga may ikatatlo pagid nga dose. Amo na ginatawag naton nga booster shot. Especially sa sining Delta variant bala nga perti kadidli. So kinahanglan pa ba dugangan sang kabakod pagid ang aton sining antibody para nga makabato sa sining bag-o nga variant. Ugaling ang problema amo ni. Let's just take the case sang Pilipinas, no? Sa Pilipinas, pila pa lang ka porsyento mo ang nabakunahan? Butan taguro kung magsiling kita nga ang fully vaccinated, ha? Way pagani guro mga 20%, way pagka 20%. Target naton para ma-achieve naton ang herd immunity 70% sa atong population mo. Ginambal gani nga mas mataas, mas maayo. Di sa Pilipinas may mga 111 million kita. Di magsiling kita ma-achieve naton ang 70% nga herd immunity. Di ara kita guro bakuna kita guro more or less mga isa ka 80 o 90 milyones ka mga Pinoy. Amo na para ma-achieve naton ang natawag naton nga herd immunity, no? Hindi pa makahatag sang booster shot nga aman. Kay kadutay pa lang sang population naton mo nga nabakunahan. But silingon makikatatlo ka na itong ka-dose, nga iban gani, tag-isa pa lang ka-dose, ang iban gani, wala pa gidya kasugod. Di daw may inequity bala sa vaccination. Nga, daw ka may ara kinatawag nga ethical issue on this matter. Nga wala pa gani kasugod iban bakuna, ma-booster shot ka na yan sa mga na fully vaccinated. Why pa, isa pa lang gani itong iban, ka-dose, di ma-booster shot ka na. But silingon, hindi patas, hindi palarihos ang pag-roll out sa bakuna magamunay. That is why, nga pangalagag, bisan ang World Health Organization nagpahayag, nga hindi sila nag-rekomendar sa booster shot. Kaya ang booster shot, magaresulta sa inequity. No? Hindi palarihas kapag roll out sa bakuna. Muna bla? Kay ti, wala pang iban gani. Ang iban niya, tagtatlo na. Ti daw ka, kuha natin, bala kung nasili natin, daw ka unfair bala. Nga, tungod sa kakulang man sang supply sa bakuna, nga hindi naton, hindi kita medyo mahinay-hinay ang aton pag-roll out sa bakuna. Especially diri sa Pilipinas, gahulat lang kita, iyasang maabot diri nga supply. Ti, igo diri mag-abot siya, ti pag-roll out natin, ti pila pa lang ka milyon ang nabakunahan. Way pa naton niya kalayo pa sa aton sa herd immunity. Ti daw kalang-alang wala maghatag kita booster shot. Although, kung ako na personal, pabor giguya nga taga maghatag sang booster shot para nga mas mapabaskog ang lawas sa isa ka tawo, sa isa ka persona nga makabato sa COVID-19. Now, ining booster shot, ang ginaduso nila ihatag sa mga ining mga immunocompromised ba kag sa mga frontliners, no? Pero amula nagyaling, may ara nga ginatawag naton ethical issue on this matter, nga ti daw ka unethical bla, nga wala pa na bakunahan ng iban, ang iban niya nagabato na iya ikatatlo nga bakuna,
pagbakuna sa ila, ti kundi daw hindi alalangay. Amo na nga daw magsiling kita gani nga booster shot, daw madugay-dugay pa ni siya siguro kag mapatuman. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga ka-aksyon, sa aton pagbalik, we will try to get in touch. Kaya man ang bakulod subong, gindeklarar sang DOH nga ara sa alert level 4. No? Together with Iloilo City, Iloilo Province, kag Guimaras, amo ni sila sa Western Visayas ang gindeklarar nga ara sa alert level 4. Now, nanong bot silingon sini? Sulito na to na 4 ka lugar ang gindeklarar nga ara sa alert level 4. So, may nang mas maintindihan bala naton bala kung ano ni ang bot silingon kung ara ikaw sa alert level 4. So, Iloilo City, Bacolod City, Iloilo Province, kag Guimaras, no? Mangita kita karon kung sino ang maka-explain kung ano ini ang natawag nga alert level 4 sa pagbalik sang aksyon firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station
dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to Damogid, yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamogin ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Nang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway dito sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Lakas ang respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang bata! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bata mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayong kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38 points. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:29 kita mga kaaksyon. Maayong gabi anay dira kay Paul Spot III sa kay Remar Halyasgo. Maayong gabi man sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana, no? Sa kay Eric Fernandez, Alex Montesa,
Kay Maria Luisa Luing Melos, maayong gabi man sa imo dira. Salamat gid sa pag-facilitate sa aton dira nga ginpangabay sa imo, no? Kay Jerthel Humayaw, sige, nyapon lang da. Samtang naga-monitor Jerthel, ano? Ernie Odasco Lidas, kay Embong Jocampo, sa may Barangay Maaw. Melanie Calvas, salamat gid. Kag kay Erwin Dicatoria Gonzales, kay Manjo Arnejo, mayang gabi man. Kay Ana Sinoro, oy dira sa La Carlota, good evening sa imo, Madam Ana. Ray Baryoga, kag JR Mainit Rihon, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening man. Kag sa kay Milili Oligo, Jen CL, no? Dira kay Ma'am Van Mayo sa Chicago, kay Dr. Matt Mayo. Wala ka po dyan kay si Ma'am Van anto yan naglagaw-lagaw. Sige. Sa kay Eddie Laus, good morning man. Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Kag sa kay Migo ko na One Ball Gallo, kag Madam Alma Alvarez Gallo dira sa may subong sa North Dakota. Rumal Gallo, maingap iman migo. Carmi Jimenez, good evening da ako sa ilan ni Nilo Bakong, Sandra Bakong, Grace Bakong, Juliet Lapid, Lloyd Magno, kag sa dira sa Tangob, no? Kag Bia Jonathan Torco Jongko, good evening man. Martin Aliling, Yvonne Bueser, kag Dennis Richard Tibor Roma, good evening man. Rochelle Fulgencio Susana, Diding Alohamianto, Lily King, Ma'am Lily King, good evening dira sa imo sa London. Kay Gerald Hermino sa Villasol, Bayawan City, good evening. Kay ihada ko na Maria Rivera Murayama, maayong gabi sa imo sa Japan. Jin Hisulgon dira sa may Valladolid. Wilson Aris, nagapanyaga watching from Vienna City, Austria, no? Good evening dira sa inyo. Randy Amarela Arce, Katie Vir, happy birthday kano kay Randy Siridon sa Barangay Araal, La Carlota. Jocelyn, George Gargasiran, Veronica Santillan Manukan, maayong gabi man, no? Sige, antes kita magtalakay sa imamaraton nga mga issues sa ato na nga kwan, ano ganina, ng pasada pa premyo panalo. Sige, standby. Alright, good evening kag congratulations sa aton sa nga winner karon nga gabi. Taga Barangay Sumag, Bacolod City, isa ka tricycle driver. Congratulations sa kay Rizel Octavio, no? Rizel Octavio, 52 anyos, sang Barangay Sumag, Bacolod City. Ikaw ang aton tagdaog, isa sa nagdaog sang pasada pa premyo panalo sang Aksyon Radio Bacolod. Congratulations, may ara ikaw 500 pesos. Pwede mo lang din mag-claim sa office hours lang, no? Monday probably, no? So, Rizel Octavio, sang Barangay Sumba, Bacolod City, congratulations!
Sige, no? Antes kita magpadayon, okay ni guro nang palinto ni Blasang Negros Occidental High School. Sa tanan nga mga ginikanan sang mga estudyante nga ang pagpanagtag o kon distribution sang printed modules nga natalana sa Lunes, September 20, canceled anaya. Hindi anay madayon ang pagpanagtag sang printed modules sa September 20. Ini bangod sa sige-sige nga pagsaka sang COVID cases diri sa syudad, no? So ang petsa sa magpadayon sang distribution sang modules iga-announce lang gilayon kung madesisyonan na sang management committee sang NOHS, no? So hindi ako manay magkadtos sa pitsa 20 mga ginikanan. Way anay tagtaganay modules. Samtang ang pagpadala sa mga digital modules sa mga estudyante nga nagatuon paagi sini magapadayon iya sa gihapon, ha? So, ginapangayo lang sa NOHS, ang school management, ang inyong paghangop sa siniman nga sitwasyon, no? Para bangod ini sang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa aton. So, amo na ang isa sa matika nga ginhimuan na isang NOHS, ang pagpanagtag sang printed module sa Lunes, canceled ng anay. Okay? Mga ka-aksyon, gusto ko lang natagaan liwat emphasis bala. Ato ang interview naton kagabi sa kay Vice President for Visayas sa West sang SSS, si Mama Lailani Binidian. Angot sini balang scam, mga scammers bala, mga fixers kag scammers nga ang ginabiktima nila ining aton nga mga retiree pensioners. Ginabiktima nila ining mga pensyonado naton bala. Ginahimo nila, may van ini sila, kadtuan kanila, kung balaan kanila nga daw pensyonado ka, kadtuan kanila to sa SSS, sa inyo balay, pakilala sila nga empleyado sila sang SSS, tapos ang balong kanila nga nalakata sa SSS, may panagtag si Presidente Duterte nga 20,000 pesos para sa mga pensyonado. Amo nang ilang ginagamit nga pagpanginto. Nya may 20,000 nga ginapanghatag si Presidente Duterte. Nya lakata to fill up ka lang to purmas. Pag tapos na may 20,000 kada yon alin sa kay Presidente Duterte. So amo na nga gina-emphasize ginaton, hindi gid kita magpainto anay mga sa senior citizens, mga pensyonado, nungka kita na painto sa sini nga mga scammers. Pag abot dira sa SSS, ma-fill up ka purmas, tapos o fill up may hatag sa imong SSS, pag abot mo pagbalik mo sa van, kuwaon nila kuwaon nila ang ginatag si mo sa SSS, arad ang papel kung pila ang amount, pero kuwaon na nila hasta ang imo nga cash card. Pagkakuha nila sa cash card mo, hasta ang imo dira nga PIN number, kuwaon nila, tagaan ka na 20,000. Tagaan ka na 20,000, way kakbalo gali, ang gin fill up mo to nga forms. Kuhaan gali to, loan, pensioners loan program sang SSS, ting kisa lambot sobra 30,000 gali ang malon nimo, ti tagaan ka na 20,000, sila to ma-withdraw sa imo nga loan, nga sobra 30,000 o sobra abi 20,000, ang hatag la sa imo 20,000 lang, muna kung hatag ni Duterte. Wala iya sa ginapanghatag si Presidente Duterte. Halong kita nga mga senior citizens, mga retirees naton, halong gid sa sini nga sistema kag pagpanginto sini mga scammers nga wala sa obrahon sa kabuhi, kundi magpakabuhi paagi sa pagpanunto sang ila nga isig katawo. Ang malain pa, ang mga tigulang man, may mga edad na, nga tidaw halos-haluso na kainchindi kakakita sang ila nga gina-fill-upan nga mga formas, amo pang ila nga gina-biktima. No? So, paandami na sa inyo, nugay ka mo pati dira, kay wala sang tawo ang SSS nga ginapalibot. Amo nang dumdumon ninyo. Una, wala sang ginapalibot ang SSS nga magpamalay-balay. Wala. Ikaduha, wala sang 20,000 nga ginahatag si Presidente Duterte sa mga pensyonado. Wala. Ang araya, ang SSS, may pensioners loan program nga ginapa-loan ini sa mga pensyonado. Ti amo nang ginapormas, ginapapil-apan sa inyo. Ti bayran nyo ina, balayran nyo na. Ang loan na, way naganubo 20,000, galalambot na sobra 30,000, ang ihatag sa inyo sining mga manugtunton 20,000 ang ihatag nila sa inyo, ang sobra, kwaon nila
Hindi ka mo kapulos ng sobra. Bulan tabi, 32,000 ang imo nga loan. Tigaan ka 20,000. Withdrawon to nila yung 32,000. Ikatatlo mga kaaksyon, mga senior citizens, mga lulo da lula, hindi nyo paghihatag ang cash card yung may magkainano. Kag hindi nyo man paghihatag ang PIN number ninyo bisan magkainano. Ha? Mga informasyon nga muna hindi nyo paghatag bisan kay sino. Wala na sila sang maayo nga tuyo kung kwaon nila ang inyo nga cash card. Okay? So, andam kita dira. Inaya kita sulit-sulit naton ina para makahatag kita warning sa aton nga mga pensyonado, mga retirees nga nagapensyon na, mahatagan sila sang warning. No? So, wala ina sang kamatuuran ang ginainto nila sa inyo. Ha? Inainto lang kamo na nila para nga kwartahan kamo. Ako ya from time to time suliton kung hindi para kamo bilang nga mga munog into da. Mabisto ang obra nyo da. Ha? Kung mayo pag isinatagani may magkadto sa inyo da. Pakilala sa sila nga taga SSS sila. Agaron kamo nga may pangatag 20,000 ang presidente. Sikretuhan nyo bla, tawagin nyo pulis bla, kag ipadakop. Ha? Tawagin nyo pulis, ipunggi nyo bla, inyo na lugar, punggi nyo, kag tawagin pulis. Ay na mauntat ang ilan ng mga katuntuhan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:41, mao ining aton lang nga ginhambal bago ilang kaina o kung kaina. Ining Bacolod is one of those declared as under alert level 4. Lakip na sa Iloilo City, sa Iloilo Province, kag sa Guimaras, pero tiara ang Bacolod City, no? Kuwanta na kuwanta na isang katagan, nano ini ang pagpaidalon sa Bacolod kung COVID-19 ang hambalan sa alert level 4. We have with us the Executive Director sa Emergency Operations Center, at the same time our City Administrator, si Madam M. Ang. Good morning, ma'am, and welcome once again there is sa Aksyon Firing Line. Yes, manggap imam kag ari okay ko ang kulang dibla para maintindihan sa atong pumuluyo because Bacolod is one of those declared under sa alert level 4, no? Nanon di sa mambot silingon kun ara ang aton lugar ang syudad sa alert level 4? Mhm. Mhm. Aha, okay. Mm. Mhm. Mhm, okay. So kung magsiling kita nga alert level 4, may mga pagbag o dira ma'am sa sining sa aton nga mga sa aton mga protocols. Mhm, okay. Mhm. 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 Okay. So amo ni di ari na digli ang granular lockdown na nga ginatawag nato, no? Nga while gina seal off naton ang mga lugar nga may ara iya nga kaso, all others siya makakuan. Hindi ang bilog ng barangay.
Mhm. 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 Mm. Kuya ma'am yang personally do pabor ko sa iyang klase sa nga kwan pagpalakat management sa nga COVID cases no do pabor ko sina. Mm. Mhm. Mhm. Nabotas, oo. Mhm. Oho, okay. So, gani. Mm. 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 So i-clear talaga ni ma'am no, ang alert level 4 nga gin-declare wala pa o hindi pa niya ma-implement diri sa syudad sa Bacolod. We are still under GCQ with heightened restrictions pagyapon niya nga quarantine restrictions. Ah. Aha. Aha. Mhm. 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 Okay, sige. Mamasaylo ko isa ka tupiko bala. Ining natabo bala barangay Takuling bala ni nga ang isa ka balay ito binutangan nila sang tarpaulin bala nga under quarantine nga daw prank giro ini. Pero ang pamangkot daton ma'am, kun himuon mo ni may salabton kasi ni. Mhm. Hmm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Oo. Oho. Oh. Oo. Oo.
May manggani na kung madakpan gid bala kay para nga masampulan sa bala nga hindi na yan tsaktong ginahimo yang amo sina nga mga bagay bala kay to di tsakto na I would agree with you. Bisan kami nagkakabalaka na kami sa sitwasyon bala sa amon diri sa media may kakalamatay na gani so naga-positive. Gani. Magitani ko madakpan bla para at least para hindi masunod sa iban. I hope why sa may magsunod sini. Kag amo ni ganing gusto ko gid. Na mo na kay gusto ko ni emphasize bla para nga mag-aware man blang iban kay basi nito kanami isto do madako sa labtod yun sini no. Amo nang gusto ko nga emphasize gid no. Well anyway, ma'am, I'd like to just to get information sa imo. Ining isa sa problema naton subong ining shortage ng oxygen no. Admittedly puwerte gid kay may kilala ko nga naga-manufacture sa oxygen, ang mga tao do ay nagapahuway kasi sige na lang yung produce. Nanong status ang specifically this Bacolod as far as oxygen supply is concerned? Kitaya sang factory sang liquid oxygen sa Bacolod. Ang liquid oxygen nga ginagamit sa mga planta diri halin pa na sa Cebu. And because of the shortage sa Metro Manila, sa Cebu mismo, sa ibang pagid nga mga regions, plus ang nag-manufacture sang liquid oxygen sa Mindanao, nag-shutdown sila sa operations kay I think naguba or may ara sila basta hindi sila maka-operate subong. So ang Mindanao nagakuha pag isang liquid oxygen supply sa Cebu. Amo na nga because of the rationing sang supply, nagjutay man ang supply naton kag naghinay ang pag-abot. Sige. So amo nagali ang sitwasyon kung ang nag-manufacture niya sang oxygen, masarangan nila ni ang pag-manufacture sang kinanglanon nga oxygen diri sa Bacolod. Ang problema ining liquid oxygen, no? Yes, ma'am. You were saying, nautod kita kadali. Yes, ma'am. Nautod kita kadali, ma'am. Sorry, gid. You were saying. Okay pa na It's liquid oxygen. Nga nagahalin pa sa Cebu. So, medyo amo na subong ang atong challenge, which the DOH nag-meeting kahapon ang DOH upod ang aton regional IATF upod sa mga local chief executives, no, mga mayor kag mga governors ang nagakalain-lain mga syudad kag kabanuhanan diri sa Western Visayas. Natulog si Madam. Nautod sa makadali, no? Makutod sa makadali. Dali lang, ka-aksyon kay dali na lang nimo, no? Sige. Sa kuha na lang guro sa piyak linya para hindi ta mautod, no? Ma'am? Hello? Yes, ma'am. Nautod kita. Nagsailo kita piyak linya. Sige, ma'am, go ahead. Yes, so Aksyon Boy, amo na ang aton subong nga problema ang shortage ng liquid oxygen. Plus
shortage pag isang tangke. Ang inablang tangke, ang silindro, ang cylinder na, kay tungod damo, nagbalakal para sa personal use nila sa mga balay-balay. Supposed to be, kung sa mga hospital, pwede na ma-recycle. Kay ginatugungan lang na, gina-refill, i-refill. So, damo, subong nagapundo ng mga oxygen tank sa mga individual homes, sa mga balay-balay. So, amo na nga, subong madugay kung mag-order ng mga planta sa Manila, madugay kag maka-deliver dire kay tungod gani kadako sang demand, hindi lang sa dire sa Bacolod, sa bilogid nga pungsod kag at the same time ang mga planta naton sang tangke gali naga-supply man na sa India, sa Indonesia, so mas nagajutay pagid ang kag nagahinay ang pag-supply sa mga tangke dire. Pero hindi pagid mang critical level ang aton nga kinanglanon supply sa oxygen? Subong it's being closely monitored ang DOH kag kita diri sa Bacolod, si Mayor Bing, ang EOC directly naga-coordinate, kita kaga-communicate kita on a regular basis sa aton nga mga planta sang oxygen. Ang DOH pangita man sa pamaagi man nga hindi ta malabot sa critical na status. So, subong wala pa gid man ta naglabot, so dapat it is an area of concern. Abo ganing isling ko kabudlay sa isang away sa COVID, di kon opisyal ikaw, iba niya hapos na mag-comment, pero kung ibutang ka, mabudlay ning away mo, mabudlay ka sa problema ginatubang. No, hindi lang niya simple nga problema, no? Ang akon gani mamay naghambal sa akon siya, ay ano na lang ta sinigili kay amo ning sitwasyon man, ning ko simple na solusyon da. Halong ka lang, hindi kaya matapikan sa COVID. Amo lang ang pinakasekreto na. Absolutely. Iwas ka lang bala? Iwas ka lang, likawan mo lang yan, nga manatnan ka, nga makadto ka gid sa party, nga makadto ka gid sa birthday, nga kabalo ka nga damo to tawo, nga makadto ka gid abi sa mga tipon-tipon, nga kabalo ka damo tawo, hindi ka kabalo kung sino nada ang carrier, kung sino nada ang positibo, nga wala lang nakapaswab. So, kung nagahalong kita, nagaandam kita, nagahalong, nagaiwas, no? Nagalikaw, that's the best. Amo nang aton first line of defense. Ang ikaduwa, of course, Aksyon Boy, kung wala ka pa nabakunahan, magpabakuna na kay nagadugang ginayasang layer of protection ang bakuna. Ma'am, ari mo, last na lang, no? Hindi magindi sa daw siling babi, doga pamulitika kita. Pero hindi ba lang nagaparistro ma'am sa Comelec nga sa report tag alas 2 ang kagahon, alas 3 galinya na sila tida may curfew man kita diri sa Bacolod. Ano na sila ma'am? Hindi na sila exempted na sila sa curfew ang gaparistro? Wala, hindi na siya exemption sa sa curfew naton. Action Boy, they should follow ang aton nga curfew policy, curfew rules. Ang ikaduwa, may mga satellite registrations ni ang Comelec, ang ginayo na naton ang Comelec office mismo with a copy furnished dito nagidya sa head central office sa Manila nga iuntaton anay ang mga satellite registrations kag mag-focus na lang sa registration kay di tama di mauntat ang registration Action Boy tapin pa nga September 30 na ang katapusan nga adlaw sa registration. So hinyo ta lang nga untaton lang anay ang mga satellite registrations para mapaiway ang mass gathering. Kay tungod gani amuning sitwasyon sa subong nga nagadamo aton cases, nagasaka ang cases, nga puno aton mga hospital, may shortage na kita sa mga personnel, shortage ang bulong, shortage ang oxygen. Hindi na kita gusto nga madugangan pang aton mga numero. Mo gani kag dapat guro i-manage sila mayo blang kuan ang dira nga nagaparehistro bala kay ti way naga-observe sang kuan way naga-observe ang social distancing, mga protocol way na-observe. Galing kay problema tas nada kun intrahan naman na basi kay pasibangod naman bla sa politika bla pero it's a fact na kung magtililipon kita amo na siya yung super spreader nga mga nga mga event definitely super spreader ginaiya kay makita mo man sa mga pictures, sa mga video nga ginapakita sa aton. The mere fact nga ang mga tao galapitay kag nagatipon nga tagdamo sila isa ginaiya kadako sigurado ginaiya nga formula 100% sure formula ginaiya for transmission sang COVID.
Ito mo ng problema naton kay iban sila tagadaan daw bati ko do hindi pa na taga Bacolod nga kladto di kang nagaparisto tibasi ba sa lalin sila to bla way takabalo sitwasyon nila oh. Anyway sige lang regardless na siya action boy regardless na siya kung taga Bacolod ka or hindi ka taga Bacolod kay si COVID wala man niya gapili kung taga diin ka nga lugar. Ang importante, hindi kita magpililipon kung hindi mag-cause ang outbreak. Sige. So, ma'am, salamat gid for your time kag sa mga informasyon nga imo gin-share diri sa aton sa Aksyon Firing Line. Thank you. Damo mo niya salamat, Action Boy. Good night. Good night. Si Madam M. Ang aton sining Executive Director sa Emergency Operations Center kag at the same time aton nga City Administrator. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Yeah, balikan tayo na karon dugangan tayo na karon. Mabalik kita mga ka-aksyon sa diri sa Action Firing Line. Dugay-dugay may share ako sa inyo bala nga ining parte ni bala sa mga pagtinguha ang isa nga punggan ang mga investigasyon bala. Let's go back a little in history bala para nga makita naton ang pila ka mga hitabo sang una ibandi way pa sa inyong bata ako gani during that time daw way pa akong bata pero na-share ini sa ako na I'd like also to share with you sang sining kuana an mati ka karon para nga balo ka if we do not look back to history hindi nakabalo kung ano ang pag-act naton sa present times kag ano ang mahimo matabo sa future no so it's also always important nga let's go back and look back at history para kabalo kita sang nagakanabo sa aton nga palibot. Mabalik kita mga ka-aksyon sa Action Firing Line. Pagkatapos lamang sini. Agapasang banwa mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsag anong nakahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamog po dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod. Balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. May gabi danay kay Ron Arhida Trava, kay Athan Borromeo, kay Chris Caripol Javier Tanatan. Good evening mandira sa imo sa San Enrique, no? Sa kay Leon Lisay Reyes from Barangay Pahanukoy, may gabi dira. Kag kay Lilia Taton, dira man sa Gardenville sa Pahanukoy. Inday Blaza, Virgil Pinda, no? Ginatamyan niya lang anak niya kasi Roslyn Bison, kang iyas ni pamilya sa Calatrava kag sa San Carlos, no? Maayong gabi sa inyo tanan, okay? Sang kagabi bla sa aton nga pagpangalagad, nagasiling ko sa inyo mga kaaksyon nga sa sining nagapadayon nga investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee sa ginpahayag overpriced nga pagbakal sang gobyerno sa mga face shields, ka mga face mask bala. Daw ginapunggan no? Daw ginapunggan balo kami duwala ni kabagay mo sa sining mga investigasyon. Kung ikaw ang mataas nga opisyal sang pungsod, either you unblock or you block the investigation, no? Either you block or unblock the investigation. Ang ginhimo nga tikang ni Presidente Rodrigo Duterte nga ining mga cabinet secretaries
hindi pwede maka-attend sa imbitasyon sa Senate Blue Ribbon Committee without his clearance. So, makabig na to nga daw, pwede makabig nga daw ginablock nimo ang investigation. Now, angot sina mga ka-aksyon, let's go back to history, bala. Balik kita sa history, no? Para ang iban sa inyo nga wala makaabot, sini ako wala makaabot, pero nakahibalo ako sini nga kasaysayan sa aton sini nga pungsod sang isa ka kontrobersyal nga investigasyon ang ipatigayon sang Department of Justice. Amo ning natabo, no? Sang 1962, nagtuhaw ining balita, madumduman sang aton nga mga nakalambot sina nga tinuig abe, ining Stonehill case nga ginatawag nila, Stonehill scandal, no? Ano ning Stonehill scandal? Ining si Harry Stonehill, isa ka Amerikano, amo ni siya ang may monopoliya bala sang industriya sang tabako diri sa Pilipinas, kag madamo sang mga negosyo diri sa pungsod Pilipinas. Now, there came a time nga may mga akusasyon sang bribery, pagpanuhol, nga ginahimo ining si Harry Stonehill. Bangod sini nga akusasyon sang bribery, ginraid sang Department of Justice ang mga opisina ni Harry Stonehill. Ang Justice Secretary at that time, way back in 1962, si Jose W. Diokno, nga sang ulihin ang senador man, no? Amo ni siya ang Justice Secretary at that time. So nagpatigayon sang raid sa mga opisina ni Harry Stonehill. Sang pag-raid nila, madamo sila sang nakuha nga mga wiretapping nga mga report, may damo sa mga dokumento, may mga sulat nga para kay Presidente Diosdado Macapagal. Ang pinaka-pertig ito nga nakuha nila, ang Blue Book. Ang isa ka Blue Book. Sa siniga Blue Book, nalista dito ang mga opisyal sang gobyerno nga ginahatagan nagabaton sang suhol sa kay Harry Stonehill. Ang tatlo kangalan dito nga pinaka-prominent nga mga ngalan, una, ngalan ni former President Carlos Garcia. Amo na, si Carlos Garcia was the President of the Republic of the Philippines from 1957 to 1961. Te ang raid ginhimo sa 1962 mo, to be exact, ang raid ginhimo sang March 2, 1962. So isa sa mga ngalan nga nagwa, former President Carlos P. Garcia. Ang isa maging ngalan dito nga nagwa, ang ngalan sang presidente mismo sa Pilipinas during that time, way back in 1962. Si Presidente Diosdado Macapagal. Nga mo nang amay sa nga ato nanging presidente man, nga si Gloria Macapagal Arroyo. So duwa na kangalan. Ang ikatatlo nga ngalan, nga nakita dito, ang ngalan sang Senate President at that time, nga nanging presidente sa ulihi, nga si Ferdinand Marcos. During that time, Senate President pa. Amo ni siya, damo pa mga ngalan, pero amo ni siya ang tatlo ka-prominente nga mga ngalan nga nakita sa sininga Blue Book sang pag-raid sang Department of Justice headed by then Justice Secretary Jose W. Diokno. Okay? Nagdako to sa eskandalo during that time. Perting eskandalo. Nagpatigayon sa isa kadako nga investigasyon ang Department of Justice sa sining nakuha nila nga mga dokumento sa pag-raid nila sa mga opisina ni Harry Stonehill. Anong natabo? Sang Agosto 1962, gindeport ining si Harry Stonehill. Gindeport. Ginpagwa sa Pilipinas, ginpa-deport ni Presidente Diosdado Macapagal. Teka, gindeport na ang ginaimbestigahan mo,
wala ka na sang imbestigahon. Ha? Wala na sa ang subject sa investigation ginpagwa sa Pilipinas, gin-deport. That was an example of blocking the investigation. Ha? Perti nga reaksyon sa to sa mga pumuluyo. Perti nga mga nangin negatibo ato para kay Presidente Diosdado Macapagal, ha? Sa iya nga image, ha? Iti isa sa angalan, isa sa ngalan sa Blue Book, iya ngalan mo si former President Diosdado Macapagal. So nangin kontrobersyal ato nga ginhimo sang presidente nga ginpa-deport niya si Harry Stonehill. Ha? Kag ginkakas ginkakas sa posisyon ining si Secretary Jose W. Jokno. Ginkakas. So, maathag nga gina-block, ginabalabagan ang pagpatigayon sang investigasyon. So, sasasilin ko na, that created a bad image, a very negative image sa kay Presidente Diosdado Macapagal. Sang chimpo nga mo ito mga Aksyon, first term ato ni Dadong Macapagal. Ang electoral system sa una, nga ang presidente makapapili pa siya second term. Kaya ang term sa una sa presidente, 4 lang katuig mo. So si Diosdado Macapagal nagpungko in 1961 sa natapos ini si Carlos Garcia. So nagpungko si Diosdado Macapagal 1961. So may 4 sa katermino. Magapa-re-elect siya sa 1965 nga eleksyon. Bangod sa tong negatibo nga image nga natuga sa kay Diosdado Macapagal, nakita ato ni Senate President Ferdinand Marcos niya daw hindi mayo ang image sang presidente. Pwede kontrahon. Pero you should remember, at that time, isa lang na sila kapartido. Partido Liberal na sila. Isa lang sila kapartido during that time. Liberal Party ni sila. Ang natabo sa to, si Marcos nagsaylo sa Partido Nacionalista. Sa una, duha lang kapartido mo. Partido Liberal kag Partido Nacionalista. Nagsaylo si Marcos sa Partido Nacionalista, nagdalagan presidente sang 1965, nagdaog. Pinerdi niya ang incumbent president nga si Diosdado Macapagal nga napunan na sang negatibo nga pagtan-aw ang pumuluyo, no? Although nga si Marcos during that time ara man sa sangalan sa Blue Book, being the highest official of the land iniya si Diosdado Macapagal, mas dako ang impact sa iya, mas dako ang epekto. So Marcos won over Macapagal sang 1965 nga eleksyon. Diri mga ka-aksyon nakita naton kung paano gin-exercise ang tao. Nasiling ko blang kagabi nga ining investigation sang Senado, ang Senate Blue Ribbon Committee sa anomalya sa korupsyon nga ginatawag naton, we the people can decide on this, can decide on the outcome of this investigation. Amo nang natabo sa itong 1965 nga eleksyon. The people decided, tungod nga gin-block ang investigation, wala nang padayon ang investigasyon, tungod nga gin-deport si Harry Stonehill, ang tao nagdesider sa 1965. Ginpakita nila ang ilang desisyon pagi sa pagpirde sa kay Diosdado Macapagal. Amo na siya nga silingko. Sa sining nagapadayon nga investigasyon sa Senado, sa sining ginaligar overpriced nga pagbakal sang face mask kag face shield sang gobyerno, ang paghatag, pag-award sang bidding sa Pharmaceutical Corporation nga ang capitalization 625,000 pesos, nakakontrata iya masobra 8 ka bilyon ka pesos sa kontrata, naglambot pagani sa 11 bilyones ni, no? Nakakontrata iya ang isa ka korporasyon nga bago lang gintukod, nakakontrata iya sa gobyerno sang masobra 8 ka bilyon ka pesos ka kontrata, in spite of the fact nga ang capitalization niya gani iya way lambot 1 ka milyon. Hindi nga na mo kita man. That is now the subject of the investigation sa aton sining nga Senado, sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang middleman sina ang nagpatigayon ining si Michael Yang.
si Michael Yang, nakapila naman may mga akusasyon ni siya nga parte sa drugs, sidaangot sa drugs. Pero why? No? Why daw ginaproteksyonan? Amo na gani nga ang ining mga tikang nga pagproteksyon is a form of blocking the investigation. Abi mo nga himo kakatabo subong. Kita niyo naman ang kakatabo subong. Ang head sang Senate Blue Ribbon Committee, ang chairman si Senator Richard Gordon. Siya na ang hari-hari sa Senate Blue Ribbon Committee. Anong natabo subong? Siya yung halalaslas ni Presidente Duterte hasta sa paimbestigar ang Philippine Red Cross. Ang chairman dira si Senator Richard Gordon, ginakusar sa sang presidente nga ginagamit siyang pundo sang Philippine Red Cross para sa iya sining eleksyon. Para sa iya nga politika, ginagamit yang Philippine Red Cross. Hasta nga nagpambot sa punto pa yan nga, sila sa presidente, pa-audit niya ang Philippine Red Cross. Ginmanduan niya, si Solicitor General Calida, nga ihambalon ang Commission on Audit, nga i-audit ang Philippine Red Cross. Tining Commission on Audit naman iya, pagi kay Chairman Aguinaldo, nagsiling nga wala kami sang puder nga mag-imbestigar sa Philippine Red Cross, which is a non-government organization. Baloka, ang panggobyerno sa Pilipinas, may ginahatag man mo. Pareho sa Philippine Charity Sweepstakes Office, may ginahatag na, may mga ginahatag na daw doon na sort of donation bala sa Philippine Red Cross. No? May ginahatag na da. Ti gusto pa imbestigar sa presidente, pa-audit. Ti ang dapat na datani iya kay ning Philippine Red Cross, hindi ang Philippine Red Cross ang i-audit. Dapat i-audit mo ya ang PCSO nga nagahatag. Kaya dralay ang puder nga i-audit na da. Ang Philippine Red Cross ya, international organization ni mo. Mayara man sila auditing nila ya, auditing procedure nila. Sila ya ma-audit, sila kaugalingon, hindi ya ang auditor sa gobyerno. Hindi ang Commission on Audit. That is why, ining si Chairman Aguinaldo sang COA nagpahayag. Wala kami sa jurisdiction nga imbestigaan o kung i-audit ang Philippine Red Cross. It has its own internal auditing system nga sila ya ma-audit sa ilada. Pero ang ginapamilit ni sa Presidente, ipa-audit niya sa COA mo. That is why hasta Solicitor General ginamanduan niya nga ang balato. Ang balato. Kalida, ang balato ang kwan. Ang kuwa, nga imbestigahon imbestigahon ang Philippine Red Cross. Siguro, tungod dinaya, anong rason bala? Tungod, nga ining siguro doon, chairman sang Senate Blue Ribbon Committee, nga nag-conduct investigation sa sining ginaligar overpriced nga pagbakal sang gobyerno, sang mga face mask, kag face shield, kag mga PPEs, personal protective equipment. So, imbis nga buligan tani ni kay tigahambal man ang presidente nga kontra yang korupsyon, ti ang gina-imbestigar diri korupsyon. Ti dapat ani buligan ang investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee, pero ti ang gagwa iya nga ang naga-imbestigar ginapanghanot iya sang presidente up to the point nga hambalo niya iya nga mango ang mga senador. Up to the point nga hambalo niya nga mango ang mga senador. Bangod sa investigasyon nga ginahimo sa sining pagbakal sang overpriced nga face mask kag face shield. So, makita dira nga kung tanawon nato na, if you try to analyze, the President is trying to block the investigation sang Senate Blue Ribbon Committee. Galing kiti, amo na gani, nga nag-order siya nga ang iya mga cabinet secretaries, that includes Secretary Duque, Manis Duque ni 2020 pa lang ginapanawagan na ni ang resignation niya daw hindi gid mabuyan sang presidente. Nya bisan kontrahon pa ko sa bilog nga Pilipinas, bisan ako na lang isabilin. Love ko niya si Duque. Hindi ko niya mapalit. Ang bot nanogid, no? Nanogid, no? Bao ini nagdugang pa inigwa sa investigasyon sa Senado, blo, ginbulgar ni Gordon. Nga ining mga executives, mga officials ng Pharmaceutical Corporation, ay tapos ang kontrata to sa Pilipinas,
Nagbinakal sila yung salakyan yung di marisi. May tag 13.5 milyones ang bili. May gabili 13 milyones. May tag sobra 8 ka milyon ang bili. Ang pinakabarato, sobra 5 ka milyon. Nagbinakal sila iya. Wala man taga-question na kakiila na iya mo. Ila na iya kita ka kwarta. No? Ila na iya kita ka kwarta. Galing. Kiti, but silingon, dakugid ganansya nila nga daw pertigid. Nga nakabakal sa lakyan. Ini si Lincoln Ong nga direktor sa Farmally. Sus, pila ka bilog sa lakyan, gid pamakal. Ang pinakabarato, sobra 5 ka milyon. Tiya makin mo yan. Kahalawhaw bla nga sahi, bla. Kaya nga aton diri nga punto mo ni. Okay lang na iya nga nagabakal kita sa mga face mask kag face shield. Pero kung tama naman ka overpriced, masakit man sa aton nga mga Pinoy, hindi ba? Nga ining kwarta ni Tani, we're talking of billions of pesos. Ining kwarta ni Tani, magamit pa ni para bulig-bulig man sa mga mapigado nga mga Pilipino nga naigo sang pandemic. Damo takilala iya nga mga negosyo na nagsilira. Balik sa zero ya. Makabulig-buligan Tani, makabulig-bulig ni Tani sa nagpamigado nga Pinoy bangod sang pandemic. Ti ang nakamani iya ho ang mga negosyante ya. Amo na siling ko blahalin sang primero gid nga ang pag-antos, pagpamigado, problema sa mga Pilipino, nakwartahan ba iya sang mga negosyante nga paagi iya sa hindi intsakto nga pamaagi nakwartahan pa nila iya. Ang aton diri is malambot ayhan ang resolusyon sini nga investigation. Ang presidente gambal man sa ila mo grandstanding lang na sa mga senador kay manog eleksyon na. Ako naman niya, grandstanding man ako hindi, but they should finish the investigation and come out with a resolution or result nga matagan ang tanan sa sining akusasyon sang korupsyon sa pagbakal sang gobyerno sang sining mga COVID equipment. Nga matagan bla. Pero be that as it may, kita nga mga Pilipino can make a decision nung manag-abot ng eleksyon. Makahimo kita sang desisyon. Ano hangkat na sa mga Pinoy. Kung kina-block, nabalabagan ang investigasyon, kita as Filipino, dapat maghimo na sang desisyon sa sining palaboton ng eleksyon. Ining mga tao nga involved sa korupsyon, butang tanas sila sa pwesto, ining mga tao nga nagtunto sa mga Pilipino, butang tanas sila sa posisyon, it's up to us. Amo na siling nilabla nga ang poder sang isa ka order nga Pilipino, hindi mo ni mahikayan mo. Hindi mo ni ma-underestimate ang poder sang Pilipino. May eleksyon kita nga palabuton. Amo na nga panawagan ginigyapon sa inyo mga ka-aksyon. Let us be wise sa pagpili sa aton nga mangin opisyal. Iniyang mga sugid-sugid lang na kag tinikel yang mga papromisa kag mga pasalig. Hindi na tayo magpadala-dala. Kay at the end of the day, kung magpadala-dala kita sa sining mga tinikal, sa sining mga pasalig nga wala sang tupa, at the end of the day, kita magyapon maantos. So, akong ining investigation sa Senate Blue Ribbon Committee, let us be vigilant. Tanaw na ito ni, ako kasunod ko nimo kay interesado ko ni personalis ni. Kaya gusto ko gid nga makita gid ko nano ang mga resulta sa investigation. Gusto ko makita gid. Kay kung tanawon nimo with the facts presented, kaathag mo nga may korupsyon. Kaathag gid kayo, Kaathag nga gingamit ang poder para nga makasecure sang kontrata sa gobyerno nga hindi intsakto. Hindi intsakto nga pag-secure sang kontrata sa gobyerno nga naga-apekto sa ordinaryo nga Pilipino. So, let us make a decision. Sa sining ginapresentar sa aton
nga korupsyon nga katabo sa aton gobyerno. It is upon us nga maghimo sang desisyon. Nahimo na sang 1965 sang mga Pilipino. Maathag na inaya nga ang mga Pilipino yan nag-react diya sang natabo sadto dako-dako nga iskandalo to way patugani social media. Ang mainstream media to halos-haluson pagani ang national media to makalambot diri sa local media. Amo na nga chimpo yang television hindi pa diya live. Ha? Hindi pa diya live ang mabalita alin to. Budlay ganito ya magpalambot sa informasyon sa tao. Pero ang Pilipino during that time naghimo sang aksyon kag ginpakita ang ila nga pagpamatok sa ginhimo nga pagbalabag sa investigasyon. Ti karon nga panahon how much more nga perti na sa aton ka moderno sa teknolohiya. Ha? Pitik sintas lang nga balanta ng balita. So, dapat nga mangin mainalamon kita. Dapat makaintindi kita. We are provided with all the information. It is up to us to make the decision. Ha? Mga kaaksyon, imuan ta niya, tanawon ta niya. Let us be vigilant again sa sining nagakatabo sa aton nga pungsod. Because at the end of the day, kita mangyapon ang apektado nga mga ordinaryo nga mga Pilipino. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:35. Magabalik kita sa Aksyon Firing Line pagkatapos sa aton sinidugang nga mga pahibalo. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. D3 Payo Health News. D3 Payo. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Payo sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Payo. Ang D3 Payo. Yung may PCO. Ang PCO. Yung may D3. Mga butika. Ano ba lang neuropathy? Amo ni neuropathy ni. Amo ni siyang ginamarksakta. Ay, dugaman. Wala nga akong mga kamot. Ang akon tiil, do may katuslok-tuslok. Ang akon puntas ang kamot ko, do may dagom, no? Katuslok. May kakama nga subay. May kakama nga subay. May ang lain na matabo, Sir Boy, kung hindi nakabatsyag ang imo ano. Amo na ang lain sa ang imo nga nerves. Siling sa, uy, nalapakan mo ko gali. Natunok na ko. Natunok na. Tungod kay ang kabanglanan, taas ang imo blood sugar. Correct. Number 1 gid. Isa malang gid ka paguba, Sir Boy, ang sobra nga exposure sang blood sugar sa imo nga mga nerves. Kaya dapat ya hindi na yan mag-stress sa imo dugo. Dapat ya to na natanin sa selula na gahi mo na nagatong. Correct. So ano ba lang cause ng neuropathy? Number 1. Number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Fearless comments. Aksyon firing line. Mayong gabi lang dira kay Merly Gonzaga, kay Pedrito Barrientos sa Barrientos family sa Manapla, mayong gabi. Sa kay Elvira Hilogo from Charito Heights, Granada. Rosalina Arellano Espadero, mayong gabi man. Abraham Ortega from Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh, no? Mayong gabi. Sa kay Emma Alcuela Kilstrom from Sweden, mayong gabi. Abraham Ortega, of course. Martin Aliling, Jerry Limaco, from Totong Felisa, Bangga Totong, no? Boots Load, niya mostly Chinese na kaganan sa action. Ati Chinese, ida mo na kaganan sa Chinese. Ila to kumpanya mo, ang Pharmaceutical Corporation. Siling ni mililiuli ko sakto, kitaksyon mo kay padaugan ng tinikel. Wala man matuman ang mapangako. Kaya Neo Saison, hindi na tamatingala sa iya, magnanakaw, galit sa kapwa magnanakaw. Frederick Kabilitasan, tuod na dira naggulang ang iban nga mga politiko pero wala man sang nahimo sang maayo, puro lang pangkurakot, hindi na gani magalin sa politika. Ano ginalagas? So, Maria Teresa Ophelenia, maayong gabi man. Siling ni Abraham Ortega, tsaktong na malapit na eleksyon, gising na mga Pilipino. Emma Kelstrom, sad to say the corruption in the Philippines is still on high degree. I would agree. No? Balo ka sa corruption, once ang corruption depende ni sa kwan depende ni sa leader no? Duman naton may mga pila ka na involved sa skandalo,
Dumduman nyo itong pila ka bilyon itong drugs to. Nga nadakpan, under pa to sa kay Customs Commissioner at that time na Nicanor Faeldon. Way man, ginsailom lang to sa pusang pakuan, sailom lang to sa opisina. Daway man sang natabo sa to. Dula ka nito, daway takbalo kung anong resulta sa to. Sa tong binilyon nga balor sang shabu nga nadakpan. Way ganito sang kung anong natabo sa to. Sige. Amo na ang sitwasyon naton nga ti kung hindi matapda ang korupsyon, mamusdok na lang nga mamusdok yung Pinoy. Amo na nga ginasulit naton, it is our duty, mga Pilipino. No? Hindi mga korap lang, hindi tayo magbutang sa gobyerno. Bala, para nga makatuluti bawas man kita nga mga ordinaryo mga Pilipino. No? Sige. Anyway, halos wala na madua ka simana mga ka-aksyon, filing na sang Certificate of Candidacy. Ang filing sang Certificate of Candidacy, October 1 to October 8 mo. Di ano na kita subong? September 18. Di buwas hasta sa 25 isa simana. Pagkatapos na ang masunod na simana, 26 mga 5 na kadlaw. So, less than 2 months, less than 2 weeks before the filing of the Certificate of Candidacy para sa 2022 elections. Anong nadiparahan yung mga aksyon? Kung nadiparahan ko amuni. Nga why na doa kasimana ma-filing na sang Certificate of Candidacy ang administration yan, way pa kandidato hasta subong? Why pa yung kandidato ang administration hasta subong? Ang ginatanaw nila kung tani, ngayon si Inday Sara, nga amo ang ila pinakabaskog abi nga mangin kandidato kung magpapili presidente, dito way na do desidido na to yung madalagan nga mayor sa siyudad sa Davao, nga madalagan ko yung mayor siyudad sa Davao. Vice mayor ko si Baste, magutod la. Utod yun na si Baste mo, no? So do way gana maglagan si Inday Sara. Way takbalo kun may mga nag-unfold din ang drama, pero knowing abi kay Sara, daw ka kuanon siya niya mo, daw ka firm man bala siya maghambal. Di nahambal na siya nga madlagan siya mayor sa Davao. So, up to this very moment, September 18 na kita, less than 2 weeks before the filing of the Certificate of the Candidacy starts, wala pa ya definite nga kandidato ang administrasyon para sa pwesto sa pagka-presidente. Ang ara lang yan, Vice President. Si Presidente Rodrigo Duterte ang ma-Vice President. Gina-question man na ganis ang iban. Sa kung legal ina, pagpadalagan. But be that as it may, siya pa lang ang daw nagbaton sa nomination sang PDP laban, which is in a great disarray. Bangod sang paksyon-paksyon man sila. So until this very moment, wala pa yung kandidato ang administration. Wala pa yung kandidato ng magdalagan presidente. Whereas sa oposisyon, daw kadamo na gina-perceive nga mga kandidato, ang nagdeklarar abe, si Senator Ping Lacson, na madalagan presidente, with Senate President Tito Soto, running as his Vice President. Timayara pa yan, may mga Manny Pacquiao pa, may mga Isko Moreno pa, may Leni Robredo pa. Damo ya. Tanawon tani, sinugid bala sa oposisyon ang desidido nga magtaya. Kaya nagdeklarar ya si Senator Ping Lacson. Pero as far as the administration is concerned, kung ining si Sara Duterte, hindi kaya magdalagan abe, ka magpapili lang mayor sa siyudad sa Davao, ang pamangkot amo ni, sino ang kandidato sa administrasyon? Sino ang pwede dira? Kay si Senator Bongo, nga ginominate sang PDP laban, daw wala man gana. Daw wala man sa gana, daw ay man ginbaton ang nomination. Ang nagbaton niya ang si Duterte, Presidente Duterte, bilang Vice President. Di wala pa siya presidente hasta subong. Ang pamangkot na korona mo ni. Sino
ang kandidato sa administrasyon sa pagka-presidente. Kung hindi man magdayon si Sara Duterte, sino ang kandidato sang administrasyon. Munang isa kadako ang pamangkot. Kung tanawon nimo, wala aw. Ambot may madumduman ka mo? Ay madumduman ka mo nga posible, pwede nga mangin kandidato sa administrasyon. Kay kung oposisyon yung ato ng balan, damo nasa nasiling ko na, si Ping Lacson nag-deklarar na, Tito Soto nag-deklarar Vice Presidente. Si Manny Pacquiao, I've heard nga, dumadayon man dalagan, pending euros ang ilas nga mga negosasyon o istoryanay dira. But as of now, sa akon niyang informasyon, si Manny Pacquiao dumadalagan gid. Man of destiny man mo. Ang iyang man of destiny. Si Leni Robredo, gatayada man na. Si Vice President Leni Robredo. Si Isko Moreno, kay takbalos ang plano, Isko Moreno, isa man sa ginakonsiderar. Isa man sa ginakabig nga base kung magtaya man sa national posisyon, hindi lang sa senador, ari sa vice presidente or presidente mismo. So doon kadamo iyasang pilian pa. Ang ila lang ngati nagatinguha sila nga mag-istoryanay sa isa kag-isa because ang nasiling naton nga ang opposition should come up with one candidate, common candidate nga mag-kontra sa administrasyon nga hasta sumong daw wala pa yasang sigurado nga mga kandidato para sa 2022 elections. Bantayan ta na ya, may isa pa kasimana, pagtapos na may 5 pa kadlaw antes ang filing sa certificate of candidacy. Tagaan talaga dabi 2 kasimana. Ite hasta man sa pizza 8 mo ang deadline sang filing mo. No? Tangta 2 kasimana, pero at this point in time dapat may-ari na ni mo. May-ari na ni sa ginatawag naton nga mga perceived candidates or may ara na nga makita nato na kandidato. But sadly, sad to say, sa bahin sang administrasyon, kung si Sara Duterte magpadalagan gid mayor, kag hindi magdalagan presidente, daw wala kita sang nakita nga kandidato sa part sang administrasyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. So mga ka-aksyon, alang-alang na aton nga panahon, no? Sabado kitang adlaw, happy weekend everyone. Sa buwas nga adlaw, kita iya sa kapihan sa aksyon. Istoryahan ta, may mga importante kita nga mga topiko nga istoryahan, especially sa sining COVID-19 nibla, kag Delta variant. May mga panugyan kita nga mabatian para sa mga wala mabakunahan. Kadamo sang mga wala pa mabakunahan, kag kadamo sa mga record sa mga nagkalamatay nga wala mabakunahan. So may mga advice kita nga istoryahan dira sa aton nga pagpangalagad buwas, no? Kag ining mga kabataan sa nun sila mabakunahan kay vulnerable na sila sa Delta variant, hindi ba? Ining Delta variant ni sa una, ining Alpha kag Beta variant niya way kabataan nga naga-COVID mo. Pero ini ang Delta variant, damo ya kabataan. So meaning vulnerable na sila sa ginatawag naton nga Delta variant. So ano ni sila ya? San ni sila bakunahan? Istoryahan ta na buwas sa aton nga kapihan sa aksyon. May kaupod naton of course gapon si Dr. Melvin Ibanez. No? Mayang gabi dira, Marilo Kahilig, no? Kay Engineer Ray Ruiz, akong amigo dira sa Candoni, Municipal Engineer sang Banwa sang Candoni. Good evening dira sa imo, no? So kita boss sa kapihan sa aksyon. Sa ngalan ni Aksyon, Brian Morden, ang inyo regular anchorman diri sa Aksyon Firing Line. Ang inyo alagad Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod,